Mamunit naman kita subong. Himuon naton ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga, magkuha kag mag-isip sang napulo ka isda. Guntingon ang mga isda, ipabunit sa bata kag ipahambal ang mga numero. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maghimo sang bunit gamit ang stick, yarn, kag clip. Kung wala sang clip, pwede man sang scotch tape. Ihanda ang labador para sa mga isda. Magbunit sang isda, kag ihambal ang numero sang isda nga nakuha mo. Una nga mabunit amo si Maria. Ihambal ang numero sang isda nga nakuha mo, Maria. Ang nakuha ko amo ang isda nga may numero 6. Insakto, 6. Sunod nga mabunit amo si Adonis. Ihambal ang numero sang isda nga nakuha mo, Adonis. Ang nakuha ko nga isda amo ang may numero 2. Husto, 2. Sunod nga mabunit amo si Rita. Ihambal ang numero sang isda nga nakuha mo, Rita. Ang nakuha ko nga isda may numero nga 9. Very good, Rita. Insakto, ang imo nga isda nga nakuha may numero nga 9. Sunod nga mabunit amo si Jose. Ihambal ang numero sang isda nga nakuha mo, Jose. Ang nakuha ko nga isda may numero nga 1. Insakto, Jose. Ang isda nga nakuha mo may numero 1. Sunod nga mabunit amo si Maria. Ano nga numero sang isda ang imo nakuha, Maria? Ang isda nga nakuha ko may numero nga 4. Insakto, Maria. Ang imo nga nakuha nga isda may numero nga 4. Ikaw na ang masunod nga mabunit. Ihambal ang numero sang isda nga imo nakuha. Good job! 8 ang numero sang isda nga imo nakuha. Sunod amo si Rita. Ang numero sang isda nga nakuha ko amo ang 3. Great job! 3. Si Jose naman ang masunod. Ang numero sang isda nga nakuha ko amo ang 7. Wow! Husto! 7. Sunod nga mabunit amo si Maria. Ang numero sang isda nga nakuha ko amo ang 5. Good job! 5.
Ikaw na ang masunod nga mabunit. Kag ano ang numero sang isda nga nakuha mo? Wow, kasagad na gid sa imo. Napulo ang numero sang isda.